citizeners nga student leader nga nagapabaskog sa kampanya para sa paggamit sa renewable energy. Upod sa isa ka environmentalist group, ginapabaskog man nila ang kampanya kontra sa plastic. Aton siya kinalahon sa Baganihan. Tugas ang produkto, pagtugas ang produksyon para may panahon sa ating mga pululo. Ang traditional jeepney phase-out, isa lang sa naging mainit karon nga issue epekto sa ginapatuman nga modernization program sa pungsod. Kabahin ini sa mga tikang agud nga mabuhinan ang carbon emission nga nagatugas ang global warming resulta sa naeksperyensya karon nga climate change. Para sa student nurse nga si Breach Pedrajas, dako nga butang ang ma-contribute sa transport sector sa bayan sa kampanya sa pag-amlig sang kalibutan. Si Breach isa lang sa mga core group member sa grupo nga Negrosanon Initiatives for Climate and Environment. Ginapangunahan nila ang kampanya sa paggamit sang renewable energy kasubong sang solar power kag wind energy agud mapaiway ang paggamit sang fossil fuels nga isa pa ka top contributor sa ginakabalak-an nga global warming. We're going for renewable energy because if you think of it, if we cut down our emissions coming from the energy sector, we could really mitigate in reducing carbon emissions. But dila man gasulod ang just transition nga concept ko nga hindi both silingon nga RE na siya mas nami because for example ang PUV phase out mas nami ang modernized jeepney because they're using a Euro 4 to Euro 5 Euro 6 nga makina. It's lesser in carbon emissions, it's renewable energy kay some of it is rechargeable lang. And kung for example yung imo ginasaksakan is powered by RE man, so ma-conceptualize mo man siya nga ang imo salakyan is RE man. Pero nahang pani-breach ang epekto sang programa sa mga traditional jeepney drivers kag operators. Gani nagalaom siya nga matagaan na tensyon ang paghatag sa ila sang bulig sa tion nga madula sa ila ang ila pala nga buyan. What at stake is that the lives of many jeepney drivers will be put to difficult position. So amo na ang mga konsepto nga dapat may justice kita. When it comes to every transition, may justice kita. Siguro amo man ang hindugan nato ni subong we're pushing for policy reformations nga tani ang pag-transition ta sa mga bagay-bagay hindi gisyado kamahal because not everybody man do have the right resources. Sa edad nga 23 anyos, naging masako na si Breach sa pagpatigayon sa mga forum kag seminar sa mga eskwelahan sa probinsya. Kaupod ng katapos ang NICE, nagalibot sila sa iban pa nga mga banwa kag syudad para mas mapahangop sa mga komunidad ang advokasya angot sa paggamit sang renewable energy. Nga mga results sa consultation natin kung anong pag-perceive sa natin children and youth about energy sector. Ibangod, binalantaw natin ng energy sector as one of the biggest contributor when it comes to climate change kay siyang emit pinakadakong ang carbon emissions. So, ang effect na sa children and youth natin is very big because the children and the youth are the ones to face the future. So, if we don't mitigate carbon emissions right now, ang future, ang impacts ng climate change magalala. So, sa consultation nga ini sa Southern, Northern, kag Central Negros, inalantaw natin nga makam up natin nga resulta will be contributed to the energy development program for the province of Negros Occidental. So, they're privileged enough man nga org to be partner man sa province nga we could contribute man. Ang NICE ang naging kaupod man sa Greenpeace Philippines, ang global environmental organization nga masupog nga nagakampanya kontra sa plastic waste. Sa nagligad lang man nga tuig, ginsuguran nila ang coastal cleanup sa baybayon sang banwa sang EB Magalona. Ini sa tuyo nga mapatod ang nagapanguna nga top contributors sang plastic waste sa baybay. Dapat kakabatian man sa aton nga mga merchants nga of course if mayara kita nga mga sustainable nga mga wrapper, sustainable nga mga innovations for much more sustainable nga for example being nga mga sachets and what we can use para man malesen ang plastic pollution because ang aton nga landfill here in Bacolod ang Pilisa puno na and then gabalik na siya kay ang aton subada sa grabe man ka puno na sang basura. So we're doing it para man makita kag makahambal man kita sa aton nga mga polluters to lessen their plastic and of course work out a solution kung paano kita naton ini ma-solve ang problem with or issue with plastics. Ginsiling ni Junjun Mujica nga isa sa mga co-founders ng NICE, dako nga butang nga mismo ang mga lamharon nga kabataan ang manguna
sa pagpatuman sa mga programa para maamligan ng palibot. Isang feeling na damo wala nag-engage sa environmental advocacy ng mga bata. Kasi yan the day, there's ilaman ni kumbaga sila may masagot daw sa problema, muti mas may na nga sa early para sa nila nga pagpatubo, involved na sila mga dalaw. Para sa inyo, involved na sila sa planning, involved sa pag-decide ko ng namin, ito ka namin. Kasubong sa iwan pa nga mga environmental organization, nahangpa ni Bridge ang risgo sa piyak sang ginapabaskog nila nga advokasya. It's more about nga, I'm talking about my future here and I'm standing firm on my beliefs nga tani, mapamatian ng mga kabataan kag tani, there will be a future, there will be sustainability and we could take care of our Mother Earth. Bata man sila sa panulukan sang iban, pero mabakod naman ang ila ginatindugan sa tuyo nga maamligan ang kalibutan para sa masunod nga henerasyon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.